Mga karabaw nga magapasakop sa Carabao Caroza Race sa Pavia ginapreparar na. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa. Maidid na nga ginapanghandaan sang Barangay Cabugao Sur, Pavia ang tuigan nga Carabao Caroza Race. Wala nagakaulihi ang barangay sa karera, halin sang una. Sang tinalikdan nga tuig, sila gani ang nakakuha sang kampyonato. Kung sige ang practice ka Carabao, mga 1 month ka, sige rin practice mo. Kapadulong ang fiesta bla, sige rin karakwan. May na-designate ka lang ang Carabao nga dumadasig bla. Aminado si Kagawad nga halos wala na sang may nagasagod sang Carabao sa ila barangay, bangod man sang pagmoderno sang panahon. Ang Carabao ni Manong Roderick nga si Victoria ang tiglawas sang barangay kada tuig. Makaduha na ini nga nagkampyon. Antes pa magkarera ang Carabao, kinahanglan nga kondisyon ini pinaagi sa pagpainom sang bitamina, kag limitado lang ila pagkaon. Ginapaidalo man ini sa malawig nga training. Sa pagsagod, kag sa posisyon ka Carabao nga makilas bla. Tapos sagudon si Mayo, mga paspas maiti, nami lawas kundis. Nagaisahan na lang si Manong Roderick nga may Carabao sa ila lugar. Subong may 7 ining ka Carabao nga ginasagod. Balantayan naman ang Carabao Caroza Race sa May 3 nga hiwaton sa Pavia National High School grounds. Upoy kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.